Masandukot nga mga hinampang nag-arangkada na sa nagapadayon nga Iloilo School Sports Council Meet 2025. Si John Sala nakatuto. Mansig cheer sa ilatag sa kadelegasyon ng mga tumaladaw sa nagkalain-laing event sa Iloilo School Sports Council Meet 2025 o Integrated Meet. Ang atleta nga si Christopher sang CDSA 2 gikan sa Banwa sang San Miguel, pumped up kag wala sang untad sa pag-ensayo. Sa Wivra Abit sa nagligan niya tuig, nakuha sini ang silver medal sa boxing. Gani subong handom sini nga makuha ang gold medal. Subong nasriso ang wiga baka-baka ni kung makalabot, manandong o makapalaro. Kung sa nagligad niya tuig mga problema sa billeting areas, kakulang sang supply sang tubig kag tuman kainit nga tiyempo ang nagsugata sa mga partisipante. Subong nga tuig tuman katawhay ang sitwasyon. Ang last year being event sir was learning para sa amon kag from there simpre gin brainstorm or gin-analyze namon ang mga bagay-bagay kag may mga improvements kita nga ginhimo. Kanami gid diri sang sang billeting area sang Graciano kay bastante ang tubig tapos matinlo. Pasalig ni Servillon nga Iloilo sa gihapon ang mga dominar sa Wivra Amit. Ang atong tagline sa Iloilo, Sir G, is Pangibabaw Iloilo. So they shall expect that Iloilo will still soar high. Kag we will dominate the forthcoming Wivra Amit. Base sa medal tally nga ginpagwa alas 11 kainas ang aga, nagapanguna sa elementary ang CDSA 5. Ini ang ginasundan sang CDSA 4 kag CDSA 3. CDSA 5 man ang nagapanguna sa secondary level, nga ginasundan sang CDSA 2 kag CDSA 1. Sa Paralympics nagapanguna ang CDSA 4 nga ginasundan sang CDSA 3 kag CDSA 1. Sa nagligad niya tuig, CDSA 3 ang nag-overall champion sa elementary kag para games. Samtang sa secondary naman, amo ang Ilo Prisa. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. 1 Western Visayas.